sa magyan nga tissue lining sang D3 Bio, mahapin na sang kuan, extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So, amo nang kaimportante kung palainom kaya D3 Bio. Sir Kevin. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema, ako gid nga akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Doc Ramil kag Doc Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Doc Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter, amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagkadto sa tiyan no. So, wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Kinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Doc Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sa imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone na ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer. Kag prone na ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid, kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabulig magpaniwag kay tutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes, ligaw
na naka-detox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, magklinika Spore Biotics. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 7:08 sa agang oras. Ganidulong sa ito sa kalawan sa Mighty C. Mighty C pabasko nga alkaline nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos. On the spot. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Ay, mga langit! Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa aton siri nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. 88.7 mga kauturan. Lunes nga lunes kita sa aton siri nga pagpangalagad. Today is Monday. Adlaw kita sang petsa kita subok sa karon sang petsa 6 sa bulan sa Enero 2025, January 6, 2025. Mga ka-K5, daw sang sanulan ta nag-celebrate sang New Year sa aton sini nga mga ka-K5. Subong sa aton sini nga mga kuturan na anom na kita kadlaw sa bulan sang Enero 2025. Dugay-dugay ma-celebrate naman kita sinisang Valentine's Day. Do kadasig lang sang tiyempo sa maabot nga January 12 sa aton sini nga mga ka-K5 mag-aumpisa na ang ganban. No, mag-aumpisa na ang ganban. May gang tanan mga ka-K5 sa sining preparasyon sa palaaboton nga midterm election sa aton sining nga mga ka-K5. So kadasig lang, dugay-dugay Valentine's Day, dugay-dugay kampanyahanay na sa mga politiko. Kung sa bagay sa aton sini nga mga ka-K5, wala pa gani official campaign period. Sako na libot sa aton sini nga mga kuturan, mga inspiring kag aspiring candidates naton sini. Sa aton sini nga mga ka-K5 diri sa may syudad sa Iloilo kag sa probinsya sa Iloilo. Now sa aton sini nga mga kuturan, alas 7:12 sa aga. Kamusta kamo tanan? Ginaabi-abi tanang aton sini mga suki nga mga tagpalabati. Mga pinarangga naton nga mga ka-K5 nga kupudgad sa aton sini barwa nga pagpanglagad subong nga aga. Diri sa Foro de los Pueblos program. Live na live kita nga mabatian pinaagi sa aton sini nga mga relay stations. Amo man sa aton sini mga kabyanan nga mga transistor radio sa FM band. Magkadto lang mga ka-K5 sa 88.7. Pinakauna ina nga frequency sa inyo nga mga FM radio sa aton sini nga mga ka-K5. Mabatian kita live na live sa Miagaw. Pinagi sa aton sini nga mga sister station. Dara sa may Liganes, sa may Kalinog, kag sa may Pasig City mga ka-K5
sa K5 News FM Pasig City, amo man mga kuturan dira sa may Banwasang Sara, Iloilo. K5 News FM Sara, Iloilo, mga ka K5 kag sa mga kaiping nga mga kabanwahanan sa Quinto Distrito. Ginapasangkad mga kabyanan ni Dr. Amel Itang-Oy ang pagdulong sa inyo sa mga impormasyon pinaagi sa aton sa mga relay station. Live man kita nga makitaan kag mabatian pinaagi sa aton sa official Facebook page. Magkadto sa official Facebook page mga ka-K5 sang K5 News FM Iloilo. I-search lang ang K5 News FM Iloilo, i-follow, i-like, i-share para mas madamo pagid mga kultura naton around the world ang makapamati mga kabyanan. Live na live kita sa aton sini nga Facebook account kag sa pila naton sini ka mga social media platforms kasubong sang TikTok kag YouTube channel. Live man kita subong sa Discover Pototan. No, sa aton sini nga mga ka-K5. Live na live kita dira sa Discover Pototan Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5, salamat gid kay Sir Sir Paulo. No, sa aton sini nga mga ka-K5, live ang pagpangalagad sang Foro de los Pueblos program, no, sa Discover Pototan. Sila 7:14 sa aga ang oras sa aton sini nga pagpangalagad. Kamusta kamo tanan? Ginabi-abi ta ng aton sini mga suki kag mga pinarangga naton nga mga tagpalamati, mga taxi patrollers naton, modernized jeepney, WBTC patrollers. Nga nakatutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga KISS K5 Iloilo solid supporters na nagaupod gid sa aton sini nga pagpangalagad wala punaw. Every morning nagapamati gid sa K5 News FM ang aton sini mga kabyanan nga mga overseas Filipino workers OFW abroad, mga K5 Fans Club International 1 and 2 na nakatutok naman sa aton sini nga pagpangalagad subong nga adlaw sang Lunes. Foro de los Pueblos. Good morning gid sa inyong tanan. Kay Ma'am Rimia Panes, Ma'am Mike Kamibi Benedicto, kay Ma'am Regs May Coronado, Ma'am Laura Sumagaysay, nagaupod gid sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga, Ma'am Bings PSG, Ma'am Nadeline Sautong, sa tanan-tanan aton sini mga ka-K5 nga mga listeners nga nagapamati gid kag upod gid sa aton sini nga pagpangalagad. I-like, i-share, i-follow ang aton sini official Facebook page para sa madamo pagid nga mga kultura naton sini ang makapamati kag makaupod sa mga topiko kag balita naton subong aga. Alas 7:16 may klase, may opisina. Lunes nga Lunes mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad diri sa K5 News FM. Dapat aga pa inom na kamo sang Klinika DTX Coffee Mix. Ang kape ni Dr. Amel Itang-Oy nga sarangid makabulig ka makatag sa alivio sa aton sini nga lawas. Ang Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na nakadetox ka pa mga ka-K5. Himo sa ampalaya extract kag di sugar cane extract o kon panit sang tubo. Gimbutangan pagid sang chia seeds ni Dr. Amel Itang-Oy para mas mapanami ang inyo sini nga pag-inom. No, sa aton sini nga mga ka-K5 may chia seeds para pangpaseksi, pangpatunaw kag pangpagwa sa mga excess fats nyo dira, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, Ma'am Bibing Bibian Pagtulunan, Ma'am Winifreda Sarmiento, inom na kamo sang Klinika DTX Coffee Mix. May pre-bio coffee man si Dr. Amel Itang-Oy kung gusto man medyo creamier nga kape, no? Pero herbal sa aton sini nga mga ka-K5, pre-bio coffee available man sa aton sini mga Klinika Product Center mga kauturan. Sa mga way pa makabugtaw, nami pang tulog, nami pang uragok, nami pang ligid sa kama, sa may mga opisina nga naburawan, no, sa aton sini nga mga ka-K5, kinanay kay tatay nga wala pa makadigamo, nagangot pang angkla sa balay, gabutan nyo na. Kay adlawon na, alas 7:17 na sa aga, alas 8, umpisa sang klase. Sa aton sini nga mga ka-K5, umpisa sang opisina, ang iban, alas 8. So dapat himos na, magbangon na, kag magpreparar na sa inyo sini nga mga dalalon, sa inyo sini nga mga opisina. Alas 7:17. Tiuna nga kita magbugtaw, sugatao ng mayong adlaw, kay ganiyari ng aton sini mga ka-K5 nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan, gapanimaho rontinyo, bugtaw, bugtaw ron! Bangon na bugtaw na, Ma'am Raquel Gobatanga. Ka-K5 Jasper Jan Linterna. Bugtaw na Nadilin Sautong. Azon Pineda, bugtaw na. Sa aton sini nga mga ka-K5,
Ma'am Mike May Benedicto, ka-K5 Fred Pasgala, Ma'am Luna Mundido, ka-K5 Mac Joe Bedebedes Politeo, abi bugtaw na. Alas 7:17 mga ka-K5 oras sa K5 News FM Iloilo. Sa pangalan sang serbisyo publiko, kaming inyo kinanda nalagad ninyo sa kahanginan ko po ninyo sa tag sa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia Lunes, back to basics na, back to work, back to school sa tanan after long weekend, long holidays. Sa mga nagapamati dira alas 8 kalabanan Lunes subong may flag raising ceremony sa munisipyo man na sa Capitol or sa City Hall. Hinga gawid kamo magpaligo manghabon DTX sa beauty soap kag para walang sud ang inyong ilok Clinica de Fresh parang healthy hindi kamo mangin masakiton mga estudyante tumar kamo D3 Bayo DTX 500 kag may TC sa mga nagasulabang chan kung magpangape hindi ka maguntat pangape ilis ka lang sang kape halin sa 3-in-1 yadamo kalamay sa iloka sa DTX coffee sa DTX kag sa coffee mix pre-bio coffee mananamin na siya mabakal ni sa product centers Pasig, Kalinog, Miagaw, Kagharo, Iloilo City Branch. Sa mga constipated tumarka mo sang Clinica Spore Biotics. Investigate sa imo health as we face 2025 kay para nga hindi ka magpermi masakit kag hindi ka permi mag-absent kay sa tiyempo subong ginadumili ang magmasakit. Sa mga K5 taxi patrollers, gapulaw kamo kag bilog adlaw trabaho kamo bordahe kamo tumar sang extend food supplement for men. May arthritis ka ginaguyod mo ng tiil mo kay gangot-ngot gid. Magtumar sang klinika sang extend the food supplement for men. Mga gwardiya masuki ta dira sa CPU. Si Sir Nino Bilia, Sir Ivy Constantino, kay Sir Mervin Rubinas, pangape na DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Good morning sa inyo. Oras sa mga ka-K5, alas 7:20 sa aga sa aton sining pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sining mga kuturan, mga pinangga naton nga mga tagpalamati inom na kamusang DTX 500 food supplementa. Ang aton sining DTX 500 mga kabyanan sa may mga high blood, hypertension, diabetes. Sa aton sining mga ka-K5 dapat everyday na ginom na kamusang DTX 500 food supplement. Ang suplemento ni Mami TC sang barangay Tomcon Ilaya Putotan naginom gid permis ang DTX 500 Clinica D3 Bio kag Mighty C the alkaline based vitamin C ni Dr. Amil Itang Uy. Alas 7:21 sa aga mga ka-K5 oras sa aton sining pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Good morning Ma'am Marie Talia Michelina, Ma'am Rosebeck Guapa Branya Talaron. Nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad Ma'am Annalie Bahade. Good morning sa aton sining mga overseas Filipino workers abroad nga nakatutok gid sa aton sining pagpangalagad kag sa mga taga Barwasang Putotan. Live kita dira subong sa Discover Putotan Iloilo Facebook page. Nag-upod man sa aton sining pagpangalagad subong aga diri sa K5 News FM Iloilo. Alas 7:22 mga ka-K5 sa aton sini mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita naton nga gradulong sa aton mga kabyanan si Karawan sa Clinica D3 Bio di superfood supplement mga ka-K5 ni Dr. Amil Itang Uy. Sa aton sining mga kuturan di antiviral and antibacterial specialist ang Clinica D3 Bio para sa may mga ubo sipon nila na trangkaso. Mag-inom sang Clinica D3 Bio mga ka-K5. Ante sa aton sining mga nagapanguna nga mga balita kag mga topiko nga natipon sang aton sini mga unit field reporters. Yari na yung aton sini mga importante nga pahibalo mga ka-K5. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Akranon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million aura
unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon kag balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga makula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 7:23 mga ka-K5 sa K5 News FM Iloilo 88.7 Foro de los Pueblos program sa mga nagapangunang mga balita kag mga tupiko sa aton sinibarwa nga pagpangalagad. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alas 7:24 mga ka-K5 sa mga headlines sa aton sining mga ka-K5. Lapsag nga ginbilin sang Iloy sa kawayanan sa Banwa sang Uton. Ginaligar nga bunga sang pagpangabuso. Iloy nga nagbilin sang lapsag sa kawayanan sa Banwa sang Uton, gintago ang pagbusong. Bangod nga hindi gusto madismayang iya sini nga mga ginikanan. Daw ka bata pa ni gani nakita nato may reference kita mga kabyanan sang picture. Daw ka bata pa ni siya. Mailom-ilom nga klase sang Iloy ni sa aton sini nga mga ka-K5 morena kag ti gwapa man. Mo galing kung kaysa bala nga sa aton sini nga mga kuturan. Masulod-sulod ikaw sa isa ka butang hindi ka preparado. Sa aton sining mga ka-K5 tiya mo ning gwaya ang mapiktuhan sa aton sining mga ka-K5 ang bata nga imo sining nga ginadala. Mayo lang kay nakitaan to kapon sa mga pumuluyo sa aton sining nga mga ka-K5. Bibroon tani karon sa report ni ka-K5 Kimberly Kaluyo. Ano ang nagagwa sa investigasyon sa aton mga kapulisan kag matapos sila ma-identify ining Iloy. Ano ang proseso sini mga ka-K5. Sa dugang naton sini ka mga balita. Foro de los Pueblos. Gin personal nga gin reklamo diri sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Ang baho sang alokabasang Talaba nga ginatumpok dira mga kabyanan sa malapit sa mga panimalay dira sa may barangay Kamangay, Leganes, Iloilo mga ka-K5. Ang ining mga alokabasang Talaba ni mga kabyanan allegedly halini kuno di sa may mga kalan-an di sa may Balabago sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini nga mga kuturan tapos dira ginatumpok kag ginahaboy sa barangay Kamangay, Leganes, Iloilo sa aton sini nga mga ka-K5. Kaya Kamangay dram na sa unahan ka kwan ka ang Bitoon eh. Bitoon? Diri kung nalikad diri Balabago diri. Anay Mama Rizal Balabago na da mo. Tapos Bitoon. Tapos amo na may mga kuan may mga buljak dabla. Buljak na Bitoon na sakop sa Bibot Emela na da Bitoon. Sulonhan niya sina is Barangay Kamangay na sa left side. Dalandang Barangay Kamangay damo na sang pamalay. So it's a matter of proper waste disposal na hindi nga iwigat nyo lang tapos may reklamo pagin nga sang damog. Ginbubo lang dira. So sigurado ginaya nga manimaho gid. May mga information kita nga tagiya kuno sang lupa dira, duwa mo ra naga-ex-deal sa mga kalan-an dira sa may Bitoon Haro sa aton sini nga mga ka-K5 nga mangkolekta ni sa mga alokabasang Talabangan ni sa aton sini nga mga ka-K5 kag siya dira ginapunsok sa bakante nga lote. Di karon ang ina nga lote da lapit sa mga pamalay daw ni kantos da mga tawo da sang baho da mamuti kung ang Talaba bla, di bla, kung magbakal kasi ni, kagi ang iya sining shell. Sa aton siling nga mga ka-K5, ibutang bla sa sako, kagi painiti bla, kay usbong ang baho, yung mga ka-K5. Iway pa nga daan na tabon-tabon daw, gimpang tumpok ng mga sinako sa mga alokabas at Talabada. Ang pamangkot da, kay dugay na ni kuno nga reklamo sa mga residente, sa aton siling nga mga ka-K5, pero ang mga barangay official das kapitan da duway katingog da mo sa aton sini nga mga kuturan baloon tani karon kay si ka-K5 Karen Badilla personal nga nagkadto didto mga kabyanan sa barangay Kamangay, Leganes, Iloilo
Kaya ang mga residente nagreklamo gid mismo diri sa K5 News FM. Kaya hindi na gid sila kagwanta. Nagsangitalekdan nga adlaw sa aton sini nga mga ka-K5, no? Ang tag-iya sa lupa kag ang mga residente gamayan na magnirambulanay sa aton sini nga mga ka-K5. Kay sige gyapon ang haboy sang mga sinako nga mga lukabasang talaba sa aton sini nga mga ka-K5. Galing kung ang proper waste disposal sini reviewon ni dapat sang City Health Office sa tanan-tanan nga mga kalan-an dira sa may Bituon Haro. Pero ining dira na sakop na sang barangay Kamangay Liganes, dapat may say na dire. May say na dapat dire ang Municipal Health Office sa Banwa sang Liganes. Ilabi na gid kung perwisyo kagasardos ng baho sa mga pumuluyo sa aton sini nga mga ka-K5. Baluon tani karon sa report ni K5 Karen Badilla, no, sa aton sini nga mga kuturan. Komentaryo nga pala kag serbisyo nga wagas, Foro de los Pueblos. Sa dugang nga mga balita, sa aton sini nga pagpangalagad houseboy nga nagpangawat sang masobra 200,000 nga kwarta kag gagamitan sa Banwa sang Uton, napasakaan na sang kaso. ICPO nagpadala sang request sa IFFI sa signal jamming para sa maabot nga Dinagyang Festival 2025. Signal jamming lang, hindi lang pag signal shutdown. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay wala man gid sang signal shutdown sini. Sa aton sini nga mga kuturan, ICPO ginatag ang signal jamming ang ila gina-request sa IFI kag hindi ang signal shutdown. Security plan sang ICPO nakahanda naman sa gihapon sa pananglitan nga hindi pag-aprobahan sang IFFI ang ilang request sa signal jamming sa sining Dinagyang 2025 mga ka-K5. Sa talikdan nga mga dinagyang na last year wala man sang signal last year jamming. kay White magsugod si Mayor Jerry Treñas nga may jamming or may signal jamming sa highlights ng Dinagyang Sabado kag Domingo. Kay ti sa baylong ma-promote mo worldwide ang Dinagyang nga ti world class festival. Kay ti nabo sa mga bisita diri makuan sila ma-live, ma-Facebook live na sila mo ti Y Signal. Ang isa pa sa ginakabalakan ini mga bag-ohanon diri sa syudad. Paano nila matutulan kung din sila makadto kay hindi sila kagamit sang ilang Google Map magluwasan kung may offline na application. Ang gina-encourage gani subong pareho sang ginhimo dira sa Bureau of Jail Management and Penology sa barangay nga Pototan nga ang specific lang yang lugar ang i-jam. Hindi nga bilog nga Iloilo City, dumduman mo nagligad nga 2 ka tuig as nang gimaras nagreklamo ang parte sang Pavia, Uton, and iban pagid nga mga lugar outside of Iloilo City na secondary area of coverage sang mga telecom companies kay way sang signal. And may mga nagkalahulaan dito, ang iban dalalong sa ospital, pareho kay City Councilor Alan Saldivar, naglain pamatsyag niya sa simba dito sa San Jose Catholic Church sang Sunday ato. Galing kay hindi sa makadali contact kay wala sang signal ang cellphone. So amoning mga downside man sang signal jamming nga ginalantaw man nga basi makonsider man kay ang isa direct kung ipatuman ini para malikawan ang posible himon is triggering device sa pagpalupok sang bomba. Sa ato sini nga mga ka-K5 mura nga ti ginapatuman mala na for the security measures sang aton sini nga mga kapulisan. Bati lang taon nato ni sa aton sini nga mga ka-K5 kung mapasugot man gapon ang IFFI kag si Mayor Jerry Treñas sa aton sini nga mga kuturan. Kay ti may mga dignitaries ni, may mga bisita ning alin sa Manila, mga politiko nga magakadto diri sa aton sini nga mga ka-K5. Ayun no last year ko ara si Lisa Marcos. Daway ka to. Kadto no. Mga senator lang to ti siguro laban-laban ni damo ni gid makadto ri subong kay ti election day mo. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang mga senator ni guro nga gingimbitar ni guro kalabanan ni mga nagapapili subong man nga 2025 election sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 7:32 sa aga oras naton diri sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Standby ka K5 Karen Badilla sa aton sini nga pagpangalagad. Konta report niya no sa aton sini nga mga kuturan ang reklamo ni sa may barangay Kamangay Liganes sa Iloilo. Sa aton sini nga mga ka K5.
Asang San-O ina dira nagumpisa inang pagtambak sa mga alokabasang talaba dira. Kag sang San-O pa na ang reklamo sa mga pumuluyo dira. May idea bala dang barangay da. Sa aton sini nga mga kakipay sa reklamo sa mga pumuluyo. Sa aton sini nga mga kuturan nga kadugay-dugay na kuno. Halin pa na sang talikdan nga mga tinuig. Duwala ginasapak mga kakipay. Sa aton sini nga mga kuturan. Ang pamangkot na kadtuan na check na dabla siyang Municipal Health Office. Ang inang pagtambak sa mga alokabasang talabada. Mamakabaho ina. Iban gani dira sa aton sining mga kakipay ang ginaobra nila ginakutkutan sang lupa bla kagilubong sa aton sining mga kuturan no ginakutkutan sang lupa kagilubong para nga hindi magsungaw ang baho sa aton sining mga kakipay. Pipila nga danda kabilog ang kalan-anda sa may bituon haro sa pagkadamo-damo da magkolekta ka lang da sang pulo kasako sang talaba bla kadadlaw tapos itumpok mo didto sa aton sini nga mga kakipay ang baho nga ginaamag sang langaw sa aton sini nga mga kakipay no sa aton sini nga mga kuturan isa pagid na sa nagapabaskog pagid sang baho sang sang talaba no sa aton sini nga mga kakipay ara na kipay ball Pwede man ang kuan ang talaba shells nga ni imo pa ni nga mga daw decorative bala nga mga daw decoration bala. Kita mo na daw sa copies may mga kalanan na daw sa copies nga copy shells ang ginagamit nila. Bisan sa mga lamesa nila, sa mga plongkuan nila or sa mga dingding bala sa wall nila. Kung inaya ko nalukaba kung wala na unod mo. Why not abi nga hugasan nyo? Tapos paghugas ipamalahon. Ibulad nyo. Kay inaya mapatay ang baho mo. Pero kung aran na sa sako nga basa na da tapos hindi pa masyado mainitan magakos gini sang baho daw parelan na sang patay nga tawo or patay nga kuan mo sapat ginalangawan may mga picture kag videos na kay 5 pol mo sa aton sini nga mga kakipay para dis makita nila bla sa pagkadamo-damo ginapanglangawan pa. Naka-standby sa karon si K5 Karen Badilla dito mismo sa may barangay Kamangay, Leganes, Iloilo. Parte ni sa reklamo sa mga pumuluyo. Ibalaon ta kung sang San-O rin nagumpisa K5 Karen kag ano ang reaksyon kag ginaobra ng tikang dira sa mga barangay officials kay kapin pa nga sa pagka delikado ini sa health sang mga presidente. Dira labi naging kong tigulang ano ginahapo. May mga balatian nga mga existing ang pumuluyo da. So tama ka perwisyo ining baho sang talaba dira K5 Karen Badilla. Sa report K5 Karen, please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. K5 break kag K5 TED diri kita subong no sa may barangay Kamangay sa Banwasang Leganes kung sa diin nakuhaan naton sang statement si Barangay Kapitan Arnold Bactong regarding ni sa issue bala nga ginareklamo sa pila ka mga residente niya kay may pila direk ginisip pa ni K5 Ray kag K5 TED ang ining sako sang alokabasang talaba nga ginatumpok diri sa bakante nga lote K5 Ray kag K5 TED so kapin inig ginatos ka sako ang ari diri subong K5 Ray kag according sa kay Kapitan Bactong na ang ini nga area ang part na ni sa barangay Gintas K5 Ray kag K5 TED bali ang ining ginatindugan naton kung makitaan ang ini nga dalan nipis lang no bali kumbaga survey ini nga borderline nila sang barangay Kamangay boundary nila boundary. Yes, boundary nila K5 Ray ag K5 TED kag according sa kay Kapitan Bactong tinakaistoryahanay na sila sa mga barangay officials sang barangay Gintas nga magapasar sila sang resolusyon nga dumilian ang pagtumpok diriya sa mga sako sang alokaba sang talaba K5 Ray kag K5 TED no kay although hindi nila part ang ini nga duta pero since ang mga nagareklamo residente sa barangay Kamangay K5 Ray kag K5 TED so magahimo sang tikang ang mga opisyales naton especially si Kapitan Bactong nga magapasar sila sang resolusyon nga dumilian ang pagdump no or ang patumpok or paghaboy sang sako sang talaba diriya sa barangay ano gani K5 Karen ang sakop ya Gintas ano Yes, barangay Gintas. Barangay Gintas. Pasulod dira, paano nila gina-dispose dira ang mga alokabasang talaba? Di sila gaagi?
Diri man sa dalan gid mismo K5 Ray bali according sa kay Kapitan Baktong nga may ara sang isa ka tricycle driver nga giningadlan ni Tibong Argiles K5 Ray nga amo na diya ang nagadala sang sako sang ano ka ba Tibong Argiles. Yes. Argiles. Oo. Bali ang ini nga mga alokaba, halin ni siya sa mga baligyaan dito sa may Bitoon. Bali ang mga nagabaligya dito, may ara gid sila yatani sang dumping site pero ang ining si Argiles, naga-volunteer siya nga diri ihaboy ang iban nga. Ginabaydan man siguro Posible suno sa bilang kay koleksyon. Kapitan. Pero kay sino nadaan lupa ang area? According sa kay Kap, iya ni ka mga pudadera, K5 Pero kabalo ang Ray. tagiya sang lupa nga ginatumpok dira. Ang according sa iya wala siya nakahibalo kung may idea ang atag iya K5 Ray kag K5 Ted no kay ang ano man ni sila istoryahanay sila liwat para masiguro nga hindi na niya paghabulan. Hindi yan ang tagiya mismo ang nagapakolekta dito sa mga kalanaan sa Bitoon Haro tapos ginasugo lang ning si Tibong Argiles di nga magkolekta K5 Karen. Hindi K5 Ray no according sa kay Kapitan Baktong kay ang ining tricycle driver na istorya niya ni kay ang suno man diri K5 Karen. Okay, balikan ta si K5 Karen Badilian dula nga sining linya sa aton sining mga K5. Grabe ginatos ka mga sako sa alokaba sang talabada sa aton sining mga K5. So sakop ini sing barangay Gintas sa Leganes ang kung sa diin gitumpok pero bangod nga ti lapitanay boundary lang sa barangay Kamangay ang baho di pindi kisa sa dapya sa ngangin kun din ihaboy sa ngangin mo K5 Karen. Yes, K5 Ray. So according sa kay Kap ang 8 to 9 AM ining si Argiles nagahaboy diri sang asako sa mga alokaba kagti sang sinigani ang sang nareklamuhan liwat agin ni siya na wala na siya liwat nakitaan diri sa area para maghaboy K5 Ray kag K5 Ted no kay ang last nga report sa aton nga mga barangay officials diri sa may barangay Kamangay Saturday K5 Ray kag K5 Ted sang ulihi nga tumpukan sang sako sang alokaba sang talaba ang inina diya nga area K5 Ray kag K5 Ted. So subong upod man naton diri no ang isa ka residente nga isa sa mga nagareklamo kay kung sa naligad to suno sa ila diri K5 Ray nagkabatsyag na sila sang sakit sang tiyan nila kay bangod bala sa mabaho nga usbong sang alokaba especially kung nagainulan. Pero ang antes naton makuhaan sang statement si Ma'am aton danay pamatian si Kapitan Arnold Baktong sang barangay Kamangay diri sa Banwa sang Leganes. Subong ang tikang sang barangay ninyo since may mga residente kamo nga nagareklamo diri regarding ni sa alokaba balakap? May ang amon kinhimo na gano kami kapo may session na kami. Na gano kami sang resolution about sa dira nga area na ginatambakan sang alokaba sang ang talaba which is nga sakop ina isang Gintas. Ang ang nagareklamo is tungod diri sa amon nga residente sang barangay. Na nag-action man kami about sa didto kay taga Minro ara man to sang time tigin pa tagaan sa sang nga limpyuhon niya ang area kagay parang baho hindi makakunan to. Oo. Because tong next day sa ako din nag-info nga may ara nga naghaboy na naman. Oo. Ang action gini mo after sang tungakuan kuan ko ang nagahaboy dira sang tricycle nga gadulong sa ilada sang damog kagang lokaba. Gin istorya ko to. Kaya muna nga hindi na pwede da kay kung once makita ko di sa naglabay gyapon pwede ko siya stop ko siya patawgan ko sa kay illegal nang iya nga boy mo. Sa biton siya gakuha sang actually ginahaboy na nagon nila dato dito ya may ara sa lalabuyan siguro kay tungod nag-istorya siya sa sa tricycle driver nga pwede guro siya iya na hingyo guro sang nagyasang duta nga nagpahaboy dira walang takabalo ko ano man ang gilay ang istoryahan muna kahapon uway na sila nagdulong.
Kapbali ang hintas na ginamba mo, barangay man ito? Barangay Ginta sa Tambi. Ang boundary namon kay ila na daya kuan kay about sa rights nila sa duta sa una na nagkuanay na gin pangita nga ang tax declaration ng duta is gintas tapos ang dang area kay tungod kay pumuloy namon ga reklamo reaction na kami. Oo. Kapbali kay sino ginada duta? Sinong owner? Hindi ko ka-familiar po basta do po dadira man na parente man nila ang tag-iya nga do sila na lang siguro na nag-ano na posisyon. Wala lang ko nasang ilang kung anong pangwana nila da kung ito sila man kung suno sa ila. Ila man ko no ti wala naman tayo, hindi wala man natong ginawa yung pati sa duta na nila kaya sila nagka-posisyon nila. Bali ang ining mga ano pa backup sang talaba halin sa bituon. Dayon diri ginabagsak. May nagasubo lang sa tricycle driver. Hindi siya mismo ya nag-ano nga dry haboy siya kwan. Kay dito yawa may ginabuyan na to sila yang ilaya. Bali siya ang kumbaga duga volunteer siya. Siya lang na. Okay. Dayon wala man to ya kanyang kana baloy ang dito yang kung dumanya safe man niya kay ti. Okay. Oo muna. Sino ni siya nga tricycle driver driver ka? Sa baliyar man lang daw private man sa tricycle nga gabi-biyahe po ti hindi wala man ano. Taga diri man. Biton man. Taga Biton. Ano ni niya ka pinin niya ka? Si Tibong. Tibong ano ka? Tibong. Tibong ano? Kayo Tibong ya Argilias. Bali ginabaydan siya? May gabgaw? Way lang po sa ila kuan kay muna ang ano. Oo, saan o gini nag-umpisa na dakap? Wala ko ano gid ti pagkalaw kuan namon damo na damo do naglikat pa na guro mga ano. Oo. Pero Kap, naka-istoryahan ay man kamo sa mga barangay officials, especially bisang kapitan sa Hintas. Oo, sang time to nga pag ano. Pag kwanto akto kami to pati nagadto ang taga Minro nga Sir Wilson kag si Ma'am Chirel. Oo. Ti anong sa side nila Kap? Ano ang sa pakita nila? Ano yung kung naman nila pa untat magid nila tapos sobrahan sa resolution. Oo. About sa dara nga hindi na siya mag illegal dumping ng okay lang na ya kung ano-ano da ya ba nga basta hindi lang makaperwisyo siya ya. Po ang illegal dumping isang talaba hindi na. So sa Subong Kap, ang sa na-mention mo, mapasar ka mo sang resolusyon nga bawalan ang paghaboy dira. Oo. Okay. So pali sa Subong Kap, may nagahaboy pa da or wala na? Do kahapon duway naman kahapon last na report. Sa nung last na report nga may ara nagaboy Kap? Saturday sa Friday kami ito nagkadto dito tanan. Isang Saturday morning may ara pa nga pag sang nagariya to nagpabalot na sa kundi tigin pangita ako kung sino gid nga tricycle driver kag ginuhimangkot. Mga ano gid siya oras Kap nga nagahaboy diri? So sila 8 to 9. 8 gabi? Sa aga. Sa aga. Kada adlaw gid Kap? Or may... Hindi lang ko kung kada adlaw ginang ila dahaboy. Oo, sige ka. K5 Karen? Yes, K5 Ray. Ano ka matuod ning do naglabot na sa punto kuno naglinaway ng mga residente da kagantagiya sang lupa? Oo. Sa Subong, ang may kaupod kita dire, isa sa mga nagareklamo, no? Actually, yung balay niya, ari lang gid sa kilid, K5 Ray. Ma'am, good morning, ma'am. Ang live po tayo ngayon sa K5 News FM Iloilo. Kasama natin sa kabilang linya si K5 Ray Espeja Umalay at saka si K5 Ted Aujero Francia. Ano nga po ulit yung name mo, ma'am? Catherine Estaya, ma'am. Catherine Estaya. Ma'am, bali matagal na po ba ang issue ninyo dito sa, ma'am, sa Sinako ng Alokaba ng Tanaba? Yes, ma'am. Almost 5 years na po yan na nirereklamo. Actually, umpisa yan, sa nare-recall ko ha, nag-start yan sa baho, sang baho sa tambak ng Talaba. Okay. Unang reklamo is, dito talaga yan, tumpok-tumpok yung mga bangaw. Oo. So ako, may garden ako, dumadaan ang akong mga customer, nakakahiya na kikita mo sa itsura nila na babahuan sila. So, ako explain ko sa aking mga customer, pasensya na mga ma'am. Kasi ito ang aming problema na matagal nang hindi masolusyonan. So, kahit nagla-live ako ng, araw-araw ako nagla-live, yan lagi yung maririnig, dadapya sa aming baho. So,
abot na yan, naireklamo na ng aking husband, ng ako niya bayaw, ako niya sister-in-law. Sila yung nakikipagtubang sa barangay. Kaya sila yung mas magi-explain kung ano ang gagawin. So, nabubuhay pa ang aking niya mother-in-law, sila yung humaharap. Pero hanggang sa reklamo lang namin na matabunan, hindi man aatenan yung reklamo. So in short, natatabunan lang yung reklamo namin. So uulitin na naman kapag yung nagkaroon ng mabuklat ba yung reklamo. So nag-pressure at nag-arise yung reklamo na naman na yan nitoong January 2 kasi nag-renew kami ng permit. So inid kami sa Menro regarding sa proper waste disposal. So nasagot naman namin yung lahat ng question ni Menro regarding sa proper waste disposal. So sabi ko, ma'am, ang amin sa garden is reuse, recycle, reuse. So wala kaming ng amin yung mga garbage. Ang maitapon lang sa aming garden is siguro yung mga dry leaves and supposed to be inisisigaan din namin. So sabi ng Menro, good. So sinagot ko ang ma'am sa Banwa na maybe ma'am, ang question pa is yung kapitbahay namin. Which is true. That day, talaga namang sobrang baho. Kahit mag-umpisa ka pa lang doon sa harapan, ang baho na, maamoy. Hindi lang kami ang nagre-reklamo, marami po. Kaso nga lang, sa isang salita na, ang tao, maraming ginagawa, hindi lang yun yung pag-aabalahan. Kung ikaw mismo na hindi mismo yan ikaw ang mismong namumblema at ikaw mismo yung unang naaapektuhan, hindi magrereklamo. Ang tao, hindi magreklamo hanggat hindi ikaw yung mismong number one apektado sa problema. So sabihin mo lang mabaho. Pero ayan nga, hindi lang kami dito ang nagrereklamo. Marami po dyan na hindi lang din mapagtutukan dahil sa isang bagay na hindi lang naman po iyan ang kaharapin, may araw-araw na trabaho. So sabi nga, ilang pang reklamo para lang pansinin, aksyonan, gaano po kahirap aksyonan yung ganyang problema na lalo na sa health. Number one, hindi makalabas, makapasyal man lang ang matanda. Ang amin niya tatay, labas-masok sa ospital. Bakit nagiging cause? Naka-stay na lang sa bahay kasi hindi namin mapayagan dahil mahaklo niya very weak ang ng matanda. Baka maging reason pa yun ng ikadali ng buhay niya. Katulad ng amin niyang nanay biyanan. So sabi ko, paano na lang na kung hindi tayo maglalakas loob na magreklamo, maghanap kung saan pwede tayong maghingi ng tulong para aksyonan na mabilis. Sabi ko, it's a good thing na hindi pa ako pabalik ng Thailand. So, maireklamo muna kung malaman natin kung ano yung output nito, ano yung conclusion nito para matapos yung problema na to. Kasi hindi na maganda yung balik-balik lang ang sakit ng mga bata, hindi na nawawala ng ubo, sipon. Galingin ng ulo, ang imo-migraine nag-arise because sa baho. Ngayon, kaya-kaya mo yung amoy niya. Because tungod, nahiwala, nilinis. Tungod na inayos. Kasi alam nila na may magreklamo. Dapat, kung ikaw ay andito, dapat pakisamahan lang. Alam mo nga nakakasagabal, ayusin mo yung ginagawa mo. Di ba la, ma'am? Yes. Kaki-5 Karen, kamusta subong ang baho? Kamusta subong ang baho? Sa subong kaki-5 Ray sa aton diri nga ma-experiencehan do hindi siya siring amo ginabala ka baho kay ti according gani kay ma'am kung basa ang ining alo ka ba ti dira mo gid kaki-5 Ray. May mga langaw, no? May mga langaw? Yes, damo gid kaki-5 Ray. So 5 years na ina. So kung kay way man nagakadunot gid ka grabe ang alokabas ang talaba mo din nila ginabutang na kaki-5 Karen na punsok. Diri sa may bakante gid nga lote kaki-5 Ray sang mga pudadera, ma'am na? Mga pudadera. Yes, ma'am, sa sinasabi nilang duta nila. So itong duta nila pinagdadaanan namin itong way na to, ito ang niya biniling dalan. Okay. Sinasabi nila nga before nitong January 3 na tabuyan nagpunta dito sila.
na nagnamo or nagkaroon ng komosyon, yung din sa bahon hindi na matiis. Okay. So, ang sinasabi nga, duta nila. Laging din naman sinasabi, duta nila, oo, na wala kami pakailan. Kipag Karen, pagkanto sang Menro, nakita sang Menro, inadano ko naman ba sang Menro? Ang hambal ng Menro, sir, pumunta sila ng mismong akto ng yan dahil para po makita nila on the spot ang kung gaano kabaho, maamoy nila para hindi mapagod magsalita kung ano kabaho. Mismo lahat ng ano ngayon yung stand ng Menro, ma'am? Ano daw? Papakuha nila yan? Sabi ng Menro, i-isol lang, i-isol para sabi namin, pag i-isol, paano naman yung mga malay, mareklamo man. So, ang sabi, maggawa ng resolution ang bot barangay para maaksyonan ng banwa. So, hindi pa po namin alam kung ano ang result ng, ano yung kalabasan ng resolution na ginawa ng barangay Kamangay and barangay Zin. Sige, kay 5 Karen. So, yun ito namin aksyon. Okay. Yes, kay 5 Ray. Ipalo up na si Kapitan Arnold kung saan matapos tong resolusyon nila. Kaya dapat matagaan na sang solusyon da kay 5 Karen Badilla kay 5 na nagkatuig ngantos sa mga pumuluyo da. Yes. Yes, kay 5 Ray. Pero tiyan mo na ang according sa kay ma'am no nga nakaganto naman diri ang Menro pagti ang ginasuggest nga iisdugon bala kaso kung iisdugon ang pihak naman or ang iba naman yung mga pumuluyo ang mag-antos ng baho ya ano ka ba ma'am ka nagagwagay sinada nga ang duta ng ang vacant lot nga daw kontrata nga daw dumping sites ang mga lokobasang ang talaba. Yes. Di ba sila consider sa mga pumuluyo sa palibot? I-check tabi, kung ma-check ta karon sa barangay health workers, sa barangay Kamangay, Kagintas, Liganes, kung pila na ang nagmasakit, pangod sang hindi magwanta nga baho, since, inang lang ma-charge mo ba lang bangod gina yan, nagbulontod ang tiyan nila, naglilingin ng ulo, nagsuluka, bangod sang yung baho sang alukabadira. I-check tabi kung may records sila, kung mag 5 years aning sunod na sa interview cause for alarm na ni health pollution na niya ma'am Karen. Sa gani kasi 5 Ray no according to gani sa kay ma'am ang imo nga biyanan ma'am no mother-in-law mo isa ni sa mga cause ng iyang naging kamatay. Yes. Isa yan at saka po yung dalawa silang kagawad actually. Nauna is yung father ni Ralin Tesoro. Isa rin yan na naging cause. Pero may sakit na sila nga daan. Pero nag-trigger dahil sa baho. Reason why hindi na sila makapag-open ng bintana nila dahil sobrang baho. Kahit nirereklamo na napasuyo, linis, amo man nagihapon. Though wala lang, pawala lang. Gano'n ka damong affected ra? So, talagang ikaw sa may sakit ka, wala nang may magandang araw ka na nagising ka, aamuyin mo man. Amo man na sa kanila. So sabi ko nga ang haba ng pasensya nyo. Sabi ko ang haba ng pasensya nyo na ano pang gagawin para lang matigil or mapahinto yung ganyang alam niyo yung problema. May idea ka kung ilan po kayo lahat dito yung affected? Affected, what do you mean? Affected sa baho ko ng ano ka ba? Actually ma'am, itong kami, 3 bahay dyan. Kami, affected kami dyan. Bulos-bulos lang ng nagahapo. Haklo sa baho. Okay. Rashes niyan dahil yung dati wala kami talaga ng mga bangaw-bangaw. Sulod na sa amin. Even maraming halaman hindi kayang i-absorb yung baho. So, diri sa harapan, 2 panimalayan, ang buong pamilya. Ari, sa side na ito, lahat yan nagreklamo. Po yung part. Okay, tapos dito, Kamangay. Okay. Actually, sa Kamangay, kami lang yung nagreklamo. Kasi kami yung immediate na katabing bahay. So, yan yung masasabi ko, ma'am. Siguro yung iba kong tatanungin, ngayon, wala na silang iimitin na. Hindi sila apektado, ma'am. Hindi sila masyadong apektado kay medyo malayo na. Pero pagka yun ay hindi ito na ireklamo, sige, mareklamo man na sila gihapon. Kumbaga nga lang, ang iba nakamara nang magreklamo dahil amo man gihapon ang cycle. Walang output. Kumbaga matabunan lang. Patawag,
istorya, anong gagawin. Ipag ka rin? Lilinisin, sinabukasan at mga susunod na linggo, amo man nag-happen. Kaki 5 Ray. Oo. Okay na ang reklamo ni Madam. Nakastorya sa personal kay Kap? Nakatalk ka mo personal ni Kapitan, ma'am? Kapitan Arnold. Bakso. Nung mismong ito lang January. Itong later. Dito kami mismo kaharap din ang kapitan ng Ginta. Anong sinabi niya, ma'am? Gagawa nila ng resolution para Sige. Hintayin na lang natin yung resolution kay 5 Karen. Pero hanggang ngayon hindi pa namin alam kay wala pang sinasabi kung ano ang result ng resolution nila na hinihintay din namin. Okay, sige. Kaki 5 Ray. Wala tong talang na resolusyon ni Kapitan na kung wala pag instruction, ti balikan tada. Kakipag ka rin. Ang importante da subong, ginimo sila da kahit papano kahapon, nga mabinbinan ang baho da sa Alocabada. Yes, kaki 5 Ray. Kagti ang malamo sa subong, no? Pero kung according sa kay ma'am, nga ti kung basa gani, dira mo gid mahakloan ang baho, ya kaki 5 Ray. May mga langaw na sa likod mo, ho? Wala labot sa baho ni mga perwisyo bla sang langaw bla ni sa pagkaon sa mga kung gapamahaw kada kagapanyaga kada kakipay karenaw. So dapat i-aksyonan ni pagkatapos ang resolusyon dalon to sa Banwa, solusyonan sang Municipal Health Office sang Banwa sang Liganes. Ang tawon nila da kag sang main road ang proper waste disposal da kung nagakangay mamon sa mga pagaboy gani isang basura ginalantaw na gani mo nga dapat supposedly mga basura nga ginaboy na malayo na sa mga panimalay kakipay Karen mo may standard nga kung pila ka metros na ang kalayon ang distansya sa mga panimalay kung maghihaboy ka sa basura di ba sa mga dumping site nga ginakonsider ginaboy ang mga basura malayo na sa mga panimalay kung amo na sa atong sining mga K5 na naghahatag permisyo sa mga pumuluyo dapat tunana sang Mendro kag sang Municipal Health Office sa Banwa sang Liganes kag mga barangay official sang barangay Quintas kag barangay Kamangay idasigo nila ng pagdiho nila sang resolusyon na hindi nga malabutan palima ka tuig kag reklamo diri sa K5 amo papag-umpisa nila da sang pagdihon sang resolusyon nila K5 Karen. Yes, kaki 5 Ray, no? So, tinguan man naton nga malabot ang Menro kag ang image kag ang Municipal Health Office sa regarding sa ini nga issue. Sige, salamat kay kaki 5 Karen Badilla. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas mangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod si ka-K5 Ramilo Palek ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alas 8 puntong oras diri sa K5 News FM Iloilo sa aton sila nga mga ka-K5. Sa aton sila nga pagpanglangad, personal nga palabot ng reklamo sa K5 News FM Iloilo. Ining mabaho nga lokabas ang talaba dira sa barangay Kamangay kag barangay Gintas. Kayambal ni Kapto may resolusyon na sila nga ginadihon. Ipadasig-dasigon lang ka para matagaan ang solusyon da. Dito na paglabuton sa punto nga kadamo pa sa mga pumuluyo ang maperwisyuhan. Hindi ni kagwantas ang baho sang talaba, sang alokabas ang talaba. Sa aton sa mga kakipad kisa gani guro bisa magtimo kasi pagkaon mo rin di kakatimo kung ang una sulod sa ilong mong baho sang alokabas ang talaba. Ang pamangkot dira nga kung wala pa naging reklamo diri sa K5, kung wala pa naging pa personal naging padulog diri sa K5, wala pa yan nag-aksyon ang mga barangay officials da. Kay kumo nga gin pamidya amo pa lang pagidihon nila sang resolusyon. Nga lima na nagili katuig nga ginareklamo sa mga pumuluyo da sa may barangay Kamangay, Liganes, Iloilo. Sa aton sining mga ka-K5. Alas 8:01 sa aga sa aton sining mga kuturan sa pagbalik naton kung tadugang mga update kag balita ang aton sining mga unit field reporters. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network
kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons kalian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya, mang si Inday nang paimnon mo na Diyos, kay padalan ko na diri bulong. So pag-abot na niya sa hapon, hambal din siya, mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang, tapos na. Di amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot yun. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Oras sa Foro de los Pueblos, mga K5, alas sa 8:18 sa aga sa ato sa pagpangalagad. Welcome back sa Foro de los Pueblos program sang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Live kita sa Discover Putotan Iloilo official Facebook page
I-like kag i-follow nyo ang Facebook page sang Discover Pototan Iloilo. Foro de los Pueblos. Alas 8:18 mga kabyanan, sa mga way pa makatumar kag makainom sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy, mag-inom na kamo sa mga suplemento nga sarangid makabulig sa inyo sining kayong lawas. Ang Klinika D3 Bio di Superfood Supplement ni Dr. Ramil Itang Uy nga mayroon siyang antiviral kag antibacterial properties nga sarangid makatap na sa mga ubo, trangkaso, sipon. Inom kamo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio mga kabyanan, himo sa gin-extract na virgin coconut oil kag vitamin D3 ni Dr. Ramil Itang Uy. Ang extra virgin coconut oil nga napamatud-an na sa mga eksperto kag sang aton sini nga Department of Science and Technology nga saragid makatap na sa mga virus kag mga bacterial infections. Ang extra virgin coconut oil ang isa man sa gimpang gintunan sang aton sa mga eksperto sa pagbulong sa may mga mild symptoms ng COVID-19 virus sa kasagsagan sang pandemic. Nagnibaruan nga 99% sa mga ini ang nag-alalayo tungod sa extra virgin coconut oil. May ginpabaskog pag ni Dr. Ramil Itang Uy kay ang vitamin D3 ang ginkombinar sa extra virgin coconut oil. Para mo ini siya subong ang aton ginatumar nga Klinika D3 Bio. Para sulit ang inyo sini nga suplemento, bakal kamo sang Klinika D3 Bio, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Pagramam sang Spore Biotics for a healthy tummy, malikaw kita sa mga balatian, kasubong sang colon cancer, magramam sang Spore Biotics. Ang Spore Biotics kaya panamay sang digestions, kag bowel movement, sang aton sini nga tiyan, kag nalimpyuhan ang aton sini nga mga intestine, bukod mga tinai sa sulod mga kabyanan. Ipares mo sa Klinika D3 Bio ang Spore Biotics ni Dr. Ramil Itang Uy. Subong adlaw Lunes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Pasig Branch. Ingalitin ninyo ang free consultation nga ginahatanyag sa inyo sang klinika. Kay kung magpa-check ka subong sa doktor, magpa-konsulta ka, mahalang bayad, 500, 600, or 700, or 800. Dara sa klinika outlets, Pasig, Miagao, Calino, Cagaro, Iloilo City branches, libre lang. Sa mga nagakonsumo sang DTX 500, hindi ka mo maghinulsol. Pareho kay Ma'am Rica Domingo Kisto, ang iloy ni Kapitan Jenjen Kisto sa Barangay Nonoy City proper. Again, share niya nini sa aton nga nagligad, nagsuffer siya sang vertigo for 5 months. Pero sa iyang pag-consume sang DTX 500, natap na niya sa nga vertigo namin ang iyapamatsyag. The same is true with Sir Eric Monterosa Gose. Si Sir Eric Gose, nagatrabaho dira sa SM, ilong adlaw tindog na siya da. So galingin ulo niya and gabatsyag man sang acidity. Nagtumar sang DTX 500, nag-ayo. Pamangkutan nyo si Ma'am Rica Domingo Kisto kay si Sir Eric Gose. Kaya sila na mismo yung makatestify kung ano ka-epektibo, ano ka-potent ang DTX 500. Halong ka mo sa mga galibod-libod, ginalibod-libod yung mga DTX 500 nga nasulod sa botelya, kag mas barato. Ang DTX 500, hindi na siya soft gel. Kagguay na siya ginalibod-libod kung nilang bakal ka mo direkta sa product center. Kung ka sa syudad, sang Iloilo, sa kilid sang Robinson's Place, Haro. Kung sa Pasay, sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawood, Pasay City. Sa Kalinog, sa Cosmart. Kag sa Miagao, sa sur nga bahin sang Iloilo. Dara sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Sa mga constipated, tumarka Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang odor under bala, inado malangsa nga di mo mensinihan, tumarka Klinika Spore Biotics. May UTI, urinary tract infection, kag dysmenorrhea, Klinika Spore Biotics. Pabakuron ta aton immune system. Ang aton immune system da mga soldado ini sa lawas ta nga batok sa mga viruses, bacteria, kag iban pagid nga mga nagatugas ang balatian. Kung may na ang aton nga immune system, kay kulang sa puway, kulang sa tulog, nalumos na sa biso, inom kag sigarilyo, nagabat sa aton sing immune system. So pabakuron ta ini pagi sa pagtumar sang D3 Bio, DTX 500 kag Mighty C. Tumar ka man mag-inom ka man sang 1 calamansi juice powder. Ang 1 calamansi juice powder pili man gani ini magamit nga pang marinate sa marinate mo nga karne sang baboy, karne o kon isda kag sang manok. Sa mga mahilig magkape, alsa ang imo nga tiyan, gabunto ng tiyan mo kung magpangape ka sa mga 3-in-1. Silo ka na sa herbal nga kape, organic ka kape, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee. Tanan nga ini, mga di kalidad nga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ginakutot ka sang namok, kag kulban ka nga basi kung ma-dengue ka.
So pamanyos ka sang DTX Herbal Oil. Pili ka lang, lavender or lemon scent. Kung gusto mo nga on the go ka bilog adlaw, bisan mamanyos ka pa, do perfume lang nagyapon ang humot niya, DTX Herbal Oil, lemon scent. Pero kung gusto mo na nga magtulog, magpaili-ili, lavender scent. Mabakalin ni sa product center. Bakal ka man sang DTX beauty soap. Ang punggol mo na, hindi sagad kotihuta. Ang imuon mo na panghabon ka sang DTX beauty soap. Ang imong body odor, ang may anghit bala sa imong lawas, makuha ina sang DTX beauty soap. Ang mga produkto nga ini, di kalidad, kag approved sang Food and Drug Administration. Sa mga lalaki, parang kampiyon ang performance, kag matap na ang arthritis, pulaw ka sa gabi, gadrive ka sang taxi, sang truck, or basta nga night shift duty ka, magtumar sang Extend Food Supplement for Men. May mga pamangkot ka parties ato mga produkto nga ini. Feel free kay may free consultation sa product centers Pasig, Kalinog, Miag-Aw, Cagharo, Iloilo City Branch. Clínica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. Alas 8:24 oras diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa aton sining mga ka-K5 naka-standby si ka-K5 Kimberly Caluyo. Updated to sa Iloy nga nagbilin sa iya sining lapsag sa Kawayanan dira sa may banwasang Uton na Iloilo. Ano na kamusta ang investigasyon sa aton nga mga kapulisan after nga na locate or natinguan nga makilalaan ining Iloy sa aton sining mga ka-K5 sang isa ka lapsag nga ginabilin sa Kawayanan dira sa may banwasang Uton na Iloilo mga ka-K5. Eksklusibo nga report sa K5 News FM Iloilo, kaupod si K5 Kimberly Caluyo. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Ray, Kaki 5 Ted, ipaidalom sa counseling, sa idalom sa MSWDO dra sa may banwasang Uton, ang ining 18 anyos nga Iloy. Lakip naman ang iya sining mga ginikanan, kasunod no sang pagbilin sang sining bag-ong bunag nga lapsag dra sa may Kawayanan, sa may Sitio Bugo, Barangay Santa Clara, Uton, Iloilo, where in fact no, according to sa investigation sang kapulisan, baling natabo ni kahapon, nakit-an ining lapsag. Kay accordingly, may mag-Iloy nga nagapangita sang ilabag-ong bunag nga ido kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. O galing, samtang nagapangita, nakita nila ang isa ka doon naputos bala sa tela kaki 5 Ray, kaki 5 Ted, nga naghulag. That is why ilang naging palapitan, kagin approach, kag ilang nakitaan nga bata ito ato nga bag-ong bunag kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. And right after that, nagpangayo sila sang bulig dira sa mga tao sa palibot. Nakitaan nga ang itsura sang bata kaki 5 Ray nga nagapalanggit-om na, kag tawag na may porson nga nagaviolet ng iya sining nga lawas. Probably medyo madugay-dugay naman bala ang tiyempo nga pagbilin sa iya sa lugar. Maayo lang kay wala siya gin parapitan sang ido o kung ano man dira nga sapat dira sa lugar. Kay may mga may mga ido, may mga kanding da sa area, iban ginapangbuyan lang man ang ila sini nga mga kasapatan kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. That is why kagindala sa ospital ang ining bag-ong bunag nga lapsag. Kag so far subong stable nang iya sining nga kondisyon, kag amat-amat na no nga nagbalik ang iya sining original gid nga color o mamba naton ba nga mayo nang nabatyag sang bata kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Ang para makutanan kung paano diri na identify sang police ang ining Iloy, it is because nga gin putos atong bata sang itom nga jacket. Kag may mga residente o kon may mga tao nga nakatudlo nga amo ni nga babayi o kun amo ni nga dalaga nakitaan ko na nga ginasuksok yan ang jacket, makapila naman ka beses kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. That is why nga amo ato ang nangin primary subject sa aton siring WCPD sang Uton Municipal Police Station. Ang una, gindinay pa ni sang ining 18 anyos nga babayi, kambalya wala ko yan nagbusong ang tawag na bisan ipa-medical niyo pa ko, why ko na problema pa-medical ko basta wala ko yung nagbusong. O galing kaysa paglibot-libot sa istorya kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. According diri sa police, gin pamangkot yaman ang doktor dira sa may Aliosan District Hospital. Ang balya doc, kung i-assess mo ining babayi, matyagan mo bala nagbusong ini or do nag-undergo nga nagbata ini siya kag doc. According diri sa doktor, ang balya amo managani ang tawag na ang ginasuspetsahan ko
kay dumay mga paglain bala sa pictures ng iya sining nga lawas kay 5 Ray kay 5 Ted sang sining 18 anyos no nga Iloy. Bali gimbili niya lang ditong lapsag o kon didto siya ng bata? According diri sa information, ginbilin niya lang kay wala dito na sang mga tawag na mga traces bala ka mambal mo nga dira ka mismo So sa diin sa posible nagbata? Probably sa iban nga lugar kay 5 Ray, pero according sa information wala man kuno may nabatian dira nga nagasinggitan gid no sa may lugar ang mga tao dira sa palibot kay 5 Ray nga nagapatimaan bala nga may nagbata or nagapangayo sang bulig kay 5 Ray kay 5 Ted. O galing diri ang balas ang pulis nga kun pangayaw ikaw diri o kun taga-iban ikaw nga lugar nga layo ikaw, hindi mo man basta-basta makadtuan nga mo nga lugar or amo tong portion medyo mabukid to abi, matalang kagid. So that is why nya may clue naman ang pulis maybe lapit lang sa area or within lang sa area ang Iloy sang sining lapsag kay 5 Ray nga ginbilin. Lalaki babae ning lapsag? Lalaki ni kay 5 Ray. Lalaki no. Oo. So ang pag-assess diri bagong bunaged. According diri sa aton sila nga kapulisan, ati bagong bunag ang ining bata I mean, kay 5 Ray, ang no? pagkasapot bala pagkita to bagong bunaged, bagong guaged o kon na nalipasan na siyang pila ka adlaw? According diri sa mga nakakita agad kay 5 Ray, nautod naman ang umbilical cord bala no. Pero sa ilang assessment, according dito sa mga nakikita, may mga Iloy man kita na pamangkot bal nila nga daw bagong bunag atong bata nga nakitaan dira sa may Kawayanan no. Mayo lang kay 5 Ray kay wala gid sila sa ginkutot sa mga kasapatan dira. Sa din sa butang kag sa din sa ginabilin anong sitwasyon niya? Kay 5 Ray no, tawag na may mga pictures kita dira mismo sa area kung sa diin dira ginabilin ang bata. May mga puno-puno dira kay 5 Ray, kay 5 Ted. Pero may portion dira nga medyo hawan pero sa palibot ya mga Kawayanan na kay 5 Ray, kay 5 Ted. May pasada yagid naputos siya sa may itom nga jacket. Kag may mga dahon-dahon na gadi sa kawayan kay 5 Ray, kay 5 Ted nga nagtabon sa iya sini nga itsura bala kay iban nagtalalabog or naggano sang hangin kay 5 Ray, kay 5 Ted sa amo to nga mga tinion kay 5 Ray no. So that is why nga gindala dayon sa ospital kag didto naman no na-assess nga okay naman ang iya sini nga kondisyon. Sa jacket lang siya nga itom nakaputos, wala sa panapton, way sa bayo, way sa lampin. According diri sa mga tawag na sa mga tao dito sa palibot, sa jacket lang gid putos, sa jacket nga itom. Amo man to nga probably sa assessment sa mga tao nga nakakita na tugnawan na ng bata kay probably medyo madugay-dugay naman nga nabutang dito sa mo nga lugar. Pero una, wala sila sang may nabatian na nga hibi nagahulag-hulag lang ining bata. Pero sang dugay-dugay nga batyagan niya ba lang may tatap sa iya o may nagahungkong sa iya. Ito no na nalipay man tong mga tao. Nga nakabati sila sang hibi sang bata. Kag good sign man nga may sign of life or tawag na or medyo maayo-ayo naman ang kondisyon sang sining bata kay 5 Ray, kay 5 Ted. So sang may information na nga aton sining nga kapulisan regarding diri sa ining primary subject nila nga ginadudahan nila nga Iloy o tigen prangka mismo no sa aton sini nga taga WCPD sa Banwasang Uton nga balya may nakahambal diri nga mga tawo nga ikaw to kay nakit-an paano ang sistema kay 5 ging imbitaran sa police station ing kadtuan sa balay nila? Ginkadtuan sa personal kay 5 Ray sa balay nila? Oh yes kay 5 Ray. Ara man to mga ginikanan niya? Dito man ang mga ginikanan. Kaya naman ba sa mga ginikanan niya? Kaya ito nga nagbusong sa kanagbitbit sa isang bata, dapat ikabalo na yung ginikanan niya kung gapuli sa balay nila According diri sa statement sang pulis, nga sa hambal o sa panaysayon niya sa mga ginikanan, wala gid kuno sila adiya nga nagbusong ang ilang bata. Pero dira gapuli sila adlaw. Nagapuli from time to time kay nag-eskwela ining bata diri sa may Iloilo City, first year college na siya no, sa isa ka universidad, pero hindi na natin ma-pinpoint ang course. Kung mambalabi natin na yung course, may idea na ganito ang tao kung ano ang eskwelahan. Nag-eskwela sa dire, so meaning to say, gapuli sa ila, laka lang, every week, or malaka sa isa ka bulan? Mga weekly ka kay 5 Ray, no? Kung bago lang naging bunag, New Year, December, why sa nag-New Year to sila? Dito man ka kay 5 Ray, nagapauli-pauli, no? Pero so hindi ba nun nga nagadako yaw tiyan niya?
Kaya according diri sa information, nga may doon nagasulok-sok na siya sang jacket bala, no? Just like sa putos ito sa bata, probably, tawag na, mo man ang maybe factor nga wala na notice sa mga girikanan. Pero damo nagahambal nga mga iloy, nga mabatyagan mo gid nga nagabusong ang babae. O kung may pagbag-o bala sa features siya, bisan ang lawas siya kaki 5 ray. Kaya ang hining bata, originally slim gid na siya kaki 5 ray mo. So kung magbusong ka nabi, medyo mag-gain ka na sang weight, palakaon ka, tawag na, or maghuyos ng imong nga dughan, or iban mo nga parte, balikawang mo gid kay 5 ray, dara mo gid mabalaan, na may changes bala sa imong nga lawas. So pwede yato yung matawag na, matago yung symptoms nga morning sickness, o kung pagsuka-suka niya. Pero ang the fact na may pagbago sa lawas mo, probably manotice gid na sa mga tao, familiar gid sa imo, or may makakita sa imo. So, mo na kaki 5 ray no kaki 5 TED ang information kag sagin palapitan na ini sa pulis kag gin prangka nagabal ning pulis nga maabot gid ni ang time nga mabalaan isang tao or matribukahaw ini. So hindi mo na taguon una nang indefensive pa ining 18 anyos nga iloy pero sang uli sang ginhambal sang pulis nga hindi na ni pagbalik sa imo kung hindi mo pag-akuon nga imo ni bata. Amo to nga nakulbaan siya kan gambal siya nga ako gid man na ang nagbilin sang lapsag dira sa mo nga lugar kay 5 ray kay 5. Saan siya nagbata? According diri sa information kay 5 ray no kay 5 TED nga dubag-ong bunag lang gid ning bata dira sa may lugar no. Probably basi kaagahon o kon kagabi kay 5. May inunlan pa? Wala na didto sa may lugar. Pero according diri sa 18 anyos kay 5 TED, nga siya man kuno mismo ang nag-utod gamit kuno yung gunting sang iya sa nga umbilical cord kagin haboy lang kuno ang iya sa nga mga inunlan kung diin nga lugar kay 5 TED. Tuway gid maklala tong laki nga nag-iti siya. According sa iya nga tawag na nga naka-attend siya kuno sa acquaintance nga nag-inom-inom siya, nahubog siya. Wala na siya kabalo kung sino ang nakatandog sa iya o kung nakahimulo sa iya. Kaya according sa iya, produkto no or tugas ang pagpang-abuso ang ining lapsag o kung ining bata. Pero according sa information sa mga nakakilala sa iya kag sa mga pila ka mga himata, may nobyo mani or may migo-migo mani gali ang ining 18 anyos nga babae kay 5 TED. So ginako yung glisulik kay 5 Kim? Ginako iya sa uli kay 5 Ray kay nagambal diri ang pulis nga kung hindi mo ni pag-akuon, hindi ini pagbalik sa imo or hindi ni paghatag sa imong bata, nahadlok man siya nga hindi makadto sa iya or hindi makadto sa iya labalay sa ilang gidikanan ang ining lapsag kay 5 Ray. Okay. So ano ang base ng gidikanan niya hay? According diri sa gidikanan, ang balya akuan na lang daga bisa na mo na natabo pa lang namon ka og gyapon, isuportahan na namon ang bata, eskwela lang ka og gyapon. Pero subong bala kay 5 Ray no pamatian naton ang nangin statement sang aton sa na interview si Ma'am Bebeng Elevensione pero tupad balay lang ni no sang una gid nga nakasakpo sang sining bata kay siya man ni nakapailis kay daglimpyo sang bata antes gindala sa ospital. Yari bala pamatian naton si Ma'am Bebeng Elevensione sang aton sa nga ma-interview. Okay, mga ka-K5 subong ko punta si Manang Bebeng Elevensione ang isa sa nakakita diri sa ginpahayag ginabandonar nga lapsag diri sa Banwasang Uton. Manang may gabi sa imo. Mayong gabi man. Okay. Sige na. Manang paano mo din nakitaan? Gindala sang bayaw ko dira sa ilabalay kay nakitaan ako sa puno sang kawayan. Tigin ningagaw ko to siya pailisan, niluhay ko kung nakita nga ko ang jacket lang sang bata ko ang ginpadala ko gani. Kay ginputos siya sa jacket nga duwa ka bilog. Amo lang to tapos pintay ngagaw ko siling ko pa to siya kay nagalagom na iya kamot mo. Tigin dala nila dayon Taga manang mga anong oras kinikina nakitaan ining mga alas 6. Okay, nasa is ginabanta nung pilang distansya diri sa inyong balay pakadto to sa kundi na sa kuan ining lapsan. Pila na dira man. 50 metros. Mga 50 guruga na. Mga 50 gud man. Okay, paano mo kagawo? Manang sorry na hibaluan nga may lapsag dito sa. Kay gintawag ako sang bayaw ko mong. Nga nagadigamo ako diri sa balay tapos nagambal nga bing
may bata diri nakitaan ko sa may puno kawayan. Tigin kadtuan ko man dayon ni. Ang way pa na gid ang pusod na tisling ko ipaputod tong pusod. So bagong bata gid ma'am. Okay, bali wala pa maupod gid ang Wala. Okay. Anong hitsura na sang lapsag? Mapula nga bata nga gamay siya tapos laba siya mga tiil kag kamot. Okay. Anong pag makita mo sa nawong sang bata, may tsura ang bata? May tsura ang bata, gwapo siya. Okay. Tas ilong? Okay. Sa before ni makitaan ining lapsag manang gabi lang may nabataan kabing wala kay diri kami among kay dito to sa punta mahalin guro diri sa balay labot dito mga guro. Okay. Manang may hibaluan ka nga diri sa inyong palibot nga nagabusong habing babae? Wala man. Okay. Wala kami nakitaan nga nagabalik-balik din sa Wala. Kama nang anong sa imo bilang Iloy, anong nabasagan mo abi pagkakitaan mo? Pagkakita ko sagto. K5 ba Kim? Nagaplan. K5 Kim. K5 Kim berkanta. Foro de los Pueblos. Sang ulihi ginako naman gali sang Iloy nga ni 18 anyos sa first year college. Eskwela diri sa may syudad sing Rilo mga ka K5. Kay ti wise ako na maguna-una nga magbusong sa matapos mag-attend sa acquaintance party. According sa iya, ginaabusaran siya sa mga kopdanan niya so wise balok kung sinong amay sang sining lapsag ka K5 Kim. Sa K5 Ray no amo ginang reasoning sang sining 18 anyos sang inistorya sinisang kapulisan no dira sa may Oton banwasang may Oton. May tsura ang babaye no gwapa man nga klase sang bata pay. Nagapageant man gain intra sa mga morena. Church morena ning babae na slim ning iya sining lawas sa K5 Ray. Na unahan guro sang kulba sa ginikanan. Kay wala agad ni kuno makahibalo ang ginikanan kag even sa mga tao sa palibot hindi gid familiar bala or wala sila naka-notice gid na nagbusong so probably kung amo nang si Dario kasi 5 rate kay may mga pwede na subong abi ganiton nga para hindi bala mabalaan nga dako ang mo chan may ara na subong abi mga belt sa mga babae familiar na sa may mga buyon or may mga dako nga chan amo na ginagamit nila kasi 5 rate no pero hindi man so, tama ka dako ang iya nga chan amo na nga duway gid manotice gid sang iya ginikanan sa aton sila nga mga ka-K5 kag kay imposible kay nakadra pa sa nag New Year Christmas balay nila bakasyon mo. Kaya usually abi ga sok-sok siya sang dako nga jacket kay K5 Ray. Okay. Na-meet yun ang Iloy? Wala kay K5 Ray kay hindi naman paghatag sang kapulisan ng dugang nga mga information kay as per information may ginpadulungan man ni ang ining 18 anyos nga Iloy. Pero may mga direct contact kita sa iya sini nga mga himata regarding sa mga update diri sa iya kay K5 Ray pero subong no ara na sa iya nga kustodiya kag sa iya ipapangalan or ang ining bata bala ka K5 Ray sa birth certificate sang bata. So wala na hindi na mag-file kaso ang WCPD? Ay hindi na mag-file sang kaso ang WCPD since nga ako yan naman sini kag subong ipapangalan naman sa iya ang ining bata sa birth certificate niya nga ara subong sa ospital ka K5 Ray. Pero ang lugar ang barangay kung saan siya nagapuli malapit lang sa gimbilinan niya? Lapit lang ka K5 Ray. Okay. May lagani may taban nga ido or whatsoever sa bata no pagbili niya? Exacto kay K5 Ray kay may mga balita last time la to sa may kapis to tong inbilin nga bata tito yan na kitaan gito ya sang ido. Dugin kagat to sang ido. Ngingat-ngat to sang ido pero mayo lang kay wala ni siya makitaan gid blay sang ido ka K5 Ray kay may bag-ong bunag nga ido gid man syempre kung bagong bata nga ido medyo gabaris-baris na siya ka K5 Ray timing lang kay nakitaan dayon sa mga tao dara nga may ginungod yung mga bilin sa dulapit sa mga tao kay para dasig ma-notice sa K5 ka Kimberly. Kag ang balay dabi from the area may balay nga around 30 to 50 meters. So kung libot-libuton mo dira ang lugar,
probably may makitaan kagid dira nga may makitaan kabi mga nabutang raw na tungtong nga unusual nga bagay kay 5 Ray kay 5 Ted. So amo na subong ipaidalom sa counseling ang ining 18 anyos nga Iloy kag kung sa iya tawag na ginabusuhan siya kag probably may ginatubang man bala nga emotional challenge kay 5 Ray kag mentally probably nakaapekto ni sa iya ang pagdala sang bata since nga edad niya 18 years old pa lang pero according sa information manog 19 na ni siya this January kay 5 Ray kay 5 Ted no pati ang mga ginikanan niya ipaidalom man sa counseling no para mag-guide man sila kung paano man tatapon kay sa ila na i-custody ang ining bata kay 5 Ray kay 5 Ted. So diri sa isa ka university eskwela no? Yes, kay 5 Ray. Ang mga problema kasi sa mga event activities nga acquaintance ni kung magpadala-dala ikaw sa mga sa mga tawag ni gani sa mga hutik sang kalipay kakipay ba Kimberly mo nang delikado. Inom-inom ka da, hindi ka nakabalo kung sino lang upod mo da. Kaya kung bisan gani mga lalaki, mga group of friends kay 5 Ray, siyempre kung makainom na, ang baga nila nga basta may alak, may balak, hindi ka nakapakot sa nila kapamisaron. Gatod nga mga grupo-grupo, man sila, mga ginasaligan mo man yung mga group of friends. Pero basta may mga laki, kag may tawag na, may mga ilimnon na kasi 5 Ray, hindi na magmitir dira ang mga kabataan or mga kababainan nga nagapamati. Sa information naton nga nakuha din sa mga nakakilala gani personal sa iya. Nga mayo ba din ko nung bata buot man ni kag ala Maria man sa ila sini nga balay o galing sa naka-eskwela diri sa syudad sang Iloilo, probably na overwhelm siya bala no. Diri sa may Sam City Life diri kay 5 Ray kag kay 5 Ted kag medyo dira do medyo naglain or do nagbalasa blang iya sini nga panimatasan kag pinamatasan kag ang iya nga pagsinarayo kay 5 Ray. Sige, importante na ginako ya nabalik ang bata na save ang bata kay 5 Kimberly Kaluyo kag ti willing ba ng girikanan nga batuno ng ila sining apo ang lain lang dira mo kung kisa ka pressure mga kabataan ila binagid ang mga nagabiktima sa mga kasubong sini kung ang girikanan bla mismo medyo grabe ang pressure sa ila sining mga kabataan na kakipay ba Kim Uni ka iha lang ni sabi ka kay 5 Ray no siya lang yung only child kag grabe di siya kapalangga, kita mo nang... only child lang siya o kung isa lang siya nga babae? Only child according to sa information na to, halin sa Police 55 Ray, no? So, tawag na, kita mo nang dugi na baby, gid bala, kag grabe ni siya kapalangga, sa nga mga nanay, kag tatay, amo nang bisa na mo nila tabo, wala man gid daging... May kaya man sila, may kasarang man sila? Dira lang man sa umaka kay 5 Ray no nagatinir. Tawag na probably ang ila sini nga palangabuyan, panguma man o kung dira man sa palibot kay 5 Ray no. Okay lang man ila sini nga pag scenario, ang ila sini nga balay medyo malapad-lapad pero human lang ni no sa tawag na sa Dukahoy lang man malaka kay 5 Ray no. So pero ginapa-eskwela diring bata no sa syudad sang Iloilo kaya mo nang gusto yab lang nga course kag makatapos sa pag-eskwela. Ang bagay sa tataya hindi pa man na katapusan sang tanan kung amo nang natabo sa imo may chance ka pa nga maka-eskwela kag kung masurrender ka subong dapat magpaka strong pa or dapat magpakamatibay pa siya kung sa Tagalog pa kay 5 Ray kay 5 Ted kay may bata na siya kag hindi lang ang iyang kaulingon ng iyang talupang doon kundi pati ng bata nga iyang gindala ang pila ka bulan sa iyang tiyan kay 5 Ray. Sige, salamat kay kay 5 Kim Kaluyo. Ini nga report ang idadulong sa inyo sa mga produkto de kalidad ni Dr. Mel Itang Uy, ang DTX Coffee Mix, DTX 500, D3 Bio, kag iban pagid nga food supplement nga mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Oras alas 8:47 mga ka-K5 sa Foro de los Pueblos program sa K5 News FM Iloilo. Good morning kay Ma'am Ning Ilomba. Lesson learned na tani sa mga babayi nga hindi gid maginom. Agon hindi madula ang presence of mind.
Kung kaisa ni basta gani mga bataon pa na muhaw-muhaw sa ginatawag nga city life sa aton sini nga mga ka-K5, no? Party-party, etc. Sa aton sini nga mga ka-K5, muning resulta, no? Sa aton sini nga mga kuturan, ilabi na gid kung makainom, kag hindi wala na anad sa imnanay, maglingi ng ulo, gamay pa lang, isak botilya, duwa ka botilya, tumbalay na. Di okay lang na tani kung ang mga kaupdanan mo, masaligan mo. Pero mga upod mo kaga makaupod ka sa mga grupo nga may lain nga mga timutuyo si mo, amo nang delikado sa aton sini nga mga ka-K5. Delikado lang sa to sang mga abyan niya at that time abi sang party nila, acquaintance party abi. Kung after sa to kun nakita nila kung sinong ialas nga upod, kung din sa gindala siya sa motel, gindala siya sa hotel, sinong upod niya. Kung pila ka lalaking nabilin dito o nga daw hindi naman ni nagkakabagay ka magbinasulay pa kung tuod man nga disgrasya ano ini sa biktima sang gang rape or conscience use bala or kung basi kung may paghisugot man between sa ila kay usually kung lalaki kung may tuyo gimana kung makita niya ang weakness ng babae nga hubugon niya kag dala niya makuha kung hindi niya hindi abi madala sa pagkarinyo hindi na manami. Subong ang guidance na lang ni sa bata bangod ang postpartum depression basi mag-sink in sa iya after nga tinabaloba ini, nabalo na sa pamilya, nabalo na sa mga barkada niya nga nagbusong siya nga ginapayag wala sang amay. Guidance na lang ini mas maayo subong nga hindi na lang siya pagbasulon. Puro na lang laygay bla inanay nga panghambal. Hasta nga maka-recover ni siya kag matubuan sang buot kay ti mag 18 years old kita ko ni sa picture daw katitiya nga bata pero ti emotionally daw hindi pa gini siya ready for this big event sa iyang physically emotionally galing kay tinatabo na ini it's high time nga magbangon na para sa bata kasi ni kanan hindi na pagbasula para nga malikawantang postpartum depression. Tangang bata nga sa ginikanan suportahan kagi mamukog isa kung tama ka pressure, grabing pressure sa ginikanan sa aton sining mga ka-K5 dira nag-umpisa kisa ang pagtago, pagbinutig sang mga kabataan kindi kaya mapalipitan kiti balaan nila kung ano ka mga kig kung pananglitan nga mabalaan mo. Sa aton sining mga ka-K5 so okay man kagradayaw ta man ang ginikanan nga ti pag-intervene sang pulis sang WCPD sang uton sila mismo naghatag sang kumpiyansa sa bata nga kuon kay suportahan ang ila sini nga apo kag suportahan sa pag-eskwela gyapon ang ila sini nga bata. Grasya man either nga inatawag ni bilangan ng illegitimate pero kung kita mga magpatisin there's no such thing as illegitimate gin distance nga mabunag batunan nyo and hindi nyo na paghambali pa sa mga malayan nga matinaga ang Iloy subong ang bata nga kay budlay ni mag-suffer sa sang depression. Usually bisan why man gani sa mga outside forces, psychological abuse, verbal abuse sa mga nagabusong after magbata ni sila may stage gina nga nagabatsag sila sang hindi nila maintindihan o matawag nila depression anxiety, self-pity o kita mo iban dumduman mo nagdiga to may nagbilin sang lapsag dito sa SM sa CR kay she was also depressed so things like that alalayan kag alalayan na lang ning ang batang ini. Halika na umikit limutin ang problema hihintayin magpahinga sa panaginip kay liligaya darating din ang umaga basta tayo magkasama
Oras sa K5 News FM, alas 8:52, mga ka-K5. Salamat kasi inyo sining pagupod, Ma'am Nining Ilomba, Norma Dana Baldoque, Jonathan Tusing Garalda. Nagapamatigid mga taxi patrollers naton sa aton sining mga ka-K5. Mga nagdalaog sang ila sining tawag ni incentive program sa K5 taxi patrollers. I-claim nyo na. Si Naida Cao Manikan, Ma'am Bing Space J, good morning. Salamat kayo sa mga ka-K5 naton nagupod sa aton sining pagpangalagad subong Lunes. Dari sa K5 News FM Iloilo 88.7. Si Ma'am Perumia Balahadya sa Sirudo Sara, nagapamati sa K5 Sara. Salamat kid Ma'am Perumia sa Barangay Sirudo Sara, kay Ma'am Raquel Antonio sa Sirudo Sara, kag si Pastor Paul Valenzuela and Ma'am Gracious Valenzuela sa San Dionisio, nagapamati sa K5 Sara. Good morning sa inyo. Antayin dugang mga update kag balita sa iba naton sa mga public affairs program sa K5 News FM Iloilo 88.7. Magabulos ng impormasyon sa kayong lawas ni Dr. Ramil Itang Uy pagpamati sa mga health tips kag health information nga dapat ninyo mahibaluan magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Sa pangalan sa bugos nga puwersa sa K5 News FM Iloilo 88.7, inyo kaupod sa tag sa kaaga, ako naman si K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon.